Nakop ang truck driver matapos nga makuhaan sa masobra 100 mil nga balor sa ginapatian Shabu. Sigin patigayon nga drug by bus operation sa Station Drug Enforcement Team sa Mandurriao Police Station sa Barangay Taft North, Mandurriao, alas 2:15 sang hapon na Hunyo 15, 2024. Ang subject amo si Raymond Dragido, 39 anyos, residente sa Barangay Buntatala, Haro, Iloilo City. Nabaklan ng subject sa isa ka plastic sa siya sa ginapatian Shabu, gamit ang 5,500 pesos nga baybas money. Duga nga na-recover sa nga paginakopa ang 4 ka plastic sa siya sa ginapatian Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence. Si interview sang K5 News FM Iloilo Police Captain Bal Cambila, officer in charge sang Mandurriao Police Station, ginpayag sining isa ka simanang ila monitoring antes ginkasan ang sabit nga operasyon. Yes, tama ina, because based sa aton nga pag-monitor kag initial na pag-conduct sang investigation sa iya, may mga suki ina diri, especially diri sa may Mega World Complex na nagabakal sa iya sa illegal na droga. Kaliwaan ini. So kung butsing ganon, kung magbakal ka sa iya, may kabaylo nga kwarta, gaan na ka sa Shabu. Okay. Sir, mga ka-K5 ginabanta sa 20 gramos sa ginapatian Shabu na recover sa subject kag mayari ini estimated market value nga 136,000 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Mandurriao. Ako si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.